Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Ika-12 ng adlaw sa bulan sang Oktubre tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Tapos na ang final sang National Basketball Association. Congratulations sa mga Lakers. Congratulations sa mga dalaog tigna sigahom nga ti may nagdaogid man mo nga sa postahanay, no? Sa tunga sang Lakers kag Miami Heat sa Game 6 mga kaaksyon, no? 74 days before Christmas Day ang nabilin mga kaaksyon. Gamat na hilapit nga nagahilapit, no? Kag kalakip man nga may 81, kita ka adlaw nga nabilin before pa man mag New Year's Day. Magainop dara kita mga kaaksyon, tubdob kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. Plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamustang mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod?
sa mga kabaranggayan kag kapurukan. Nagatutok lang sa aton sining nga balitaan. While ang aton sining nga mga kaaksyon niya sa bugos nga probinsya, may mga pasangkad pa nga mga checkpoints kag manduan pang iban nga mga travelers nga hindi kamo sulod sa sining lugar. Kung magsulod gid man kamo, ipaidalom kamo sa quarantine mga kaaksyon. Pila ka mga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kalakip man ang ato sining nga pagpanamiyaw sa mga kaaksyon ta sa Negros Oriental kag bugos nga Region 6. Kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Aksyon! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Balita! Banat! Huli! Sa mga kaaksyon ta, standby dugay-dugay kay hatagan tanig talupangod mga kaaksyon ng aton sining palabuton. No? Sa promo sa aksyon no Radyo Bacolod ang 4Ps pagbulig sa pagtuon paghatag sang paglaom. Amuning apat kapi siling niyo pa 4Ps siling nila may yara nga pila pa ka definition sang 4Ps but dire mga kaaksyon ng aksyon no Radyo Bacolod magadulong sa inyo sang 4Ps pagbulig sa pagtuon paghatag sang paglaom. Ato na dugay-dugay ro hambala na sa mga kaaksyon ta. No? Sige, relax lang kamuda, dugay-dugay naton mga kaaksyon pagatalakayon. Samtang sa Kapitolyo Provincial nga balita, igabalita ni Aksyon Marlon Hinubilla. Apat ka mga sakada nga lakip sa unang batch nga nagabot sa Negros Occidental halin sa probinsya kang Antique. Nagpositibo sa COVID-19. Dugang nga 213 nag-abot man subong nga adlaw. Grabe ang taga Antique, no? Akon sa bagay, ti isang way pa man COVID, ini sila ang nagapang ngayaw na diri sa probinsya sang Negros Occidental. Amuning ginatawag nga mga car tops, no? Karga, tapas, mga kaaksyon, no? Amuning ginapasalamatan ta kay iban sini. Galing na gidman halin pa sa nagligad nga si Mana mo. Pero ti kakulang sa gyapon sang manugubra diri sa probinsya muning rason kun nga nagapagita pa kita sa mga trabahador gikan sa probinsya sang Antique mga kaaksyon. Ato na hibaloon karon dugay-dugay sa report ni Aksyon Marlon Hinubilla. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, City Legal Office Enforcement Team, kag mga market supervisor magapatigayon sa inspeksyon sa mga pwesto sa merkado, angot sa compliance ang surveillance swab testing, subong nga adlaw. Kaya ang wala nagpaswab, amo gining pinakamabudlay gid sa tanan kay ang report nga nabaton ta nga pasirad-an ini sila, butangan ini sang lock ang ila sining nga mga pwesto sa tatlo ka mga dalagko nga mga merkado, ang Burgos, Libertad kag Central Market. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Hindi may kang tanan sa tagiya sang trucking nga nakadalasa sang motorsiklo sa highway sang barangay Sumag kahapon sang kagahon handa magbulig kag makigariglo sa pamilya sang napatay. Kag balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni Aksyon Brian Morden, ginlutang nga lalaki sa iya sulod balay, posible na salaan nga intel sang pulis sa syudad ni sang Escalante.
Kag balita sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba, 23 ka mga barangay sa probinsya gendeklarar sang Philippine Drug Enforcement Agency o KONPIDIA bilang drug-free barangays. Kag kalakip man ang Philippine Coast Guard sa Negros Occidental, nagahulat-hulat pa sa mga shipping owners kung saan maumpisang biyahe sa mga fast craft. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Art ay hupon sa special assignments pagpahulam sang kwarta o kun loan para sa magagmay nga mga negosyante ginaduso sang RTWPB. Labor representative sa DOLE angot sa ila ginahingyo nga emergency relief allowance. Samtang sa aton sini nagapanguna man nga balita gikan sa aton sini nga mga out of town reports sa syudad sang Cadiz. Siga balita ni Aksyon Roger Gotib. Top 4 drug personality sa syudad sang Cadiz arestado sa may bust operations. Samtang sa La Carlota, Central nga bahin sang probinsya, 46 anyos nga lalaki arestado man sa may bust operation sa syudad sang Bago. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, Presidente Duterte nagapilar sa mga kongresista nga ipaiway anay ang politika kagatagan ligwa para sa 2021 national budget. Kag Presidente Duterte nagapilar sa mga kongresista ay nagdubli maning iyas ning headlines. Pakarunan talang ning isa ka balita nasyonal samtang maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga Region 6 kag kalakip man sa bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina sa mga kaaksyon nga yara na sa Facebook Live, nagatutok na sa aton sininga mga balitaan. Ipadala lang inyo sininga mga mensahe, basta jutay lang, no? Para makumudar tayo na mga kaaksyon, no? Sa mga kaaksyon via Facebook Live, tutok lang diri sa aton sininga balitaan. Walang iwanan kuno sining nila mo. Kag sa mga kaaksyon via website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Kag sa mga YouTubers naton, mga kaaksyon sa Aksyon no Radyo Bacolod. Tutok lang diri sa aton sining balitaan, dugay-dugaya. Hatagan tanay talupangod ang inyo sining mga mensahe plus ang mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Standbyan ay kay matagtapila ka mga commercials, balikan kulang kamo sa diligi lamang madugay. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na kay tirahon tani anay ho sa mga kaaksyon ta kay Mr. Tomas Brunyola. May lang nga pagpamati Toms. Kay Manjo Arniho, may lang nga pag-monitor kay Rinan Aloro Rico. Good morning sa Rex Module Time. Gani man. Amo gina sa mga kaaksyon ta, no? From Sitio Kabungbungan, Barangay Sagang, La Castillana. Thank you so much, Rinan Aloro Rico. Kay Nini Jane Gatso Cabato, mayong udto Aksyon Rex Panyagata Dapli Gabi nga blank. Ay, ano nini Aksyon Dorel man? Si Nini Jane Gatso Cabato, no? Villalos Ningning, may lang pag-monitor. Thank you so much, Gid Villalos Ningning. Silingya Panyaga Tamayo lang pagpamati sa ila ni Coret Michelle and John Alvin kag Piolo, Boy Piolo. Kag kay Mama Pen kag kay Nanay Emma Toto Ben Suabe.
Jerna. Ay, puwerti ha. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang pag-monitor and happy birthday kay Mr. Eduardo Halover sa iya sining kaadlawan subong adlaw from Barangay Inayawan, Kawayan. No? Thank you so much and happy birthday kay Eduardo Halover. Kay Dino Alik, may lang pag-monitor sa Banwasang Hinigaran. Kay Dino Alik, kag kay Amy Esmeralda Dolido, may lang pag-monitor, no? And sa kay Biyad Jonathan, may lang pag-monitor, sir. Biyad Jonathan, no? Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pag-monitor and happy Monday man sa imo, Madam. Dra sa Celine Homes, Barangay Stefania. Thank you so much, Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Valencia Kenneth, may lang pamati kay Gian Resisio. Good morning lang. And kay 28 Himagbon, may lang pag-monitor live from Isabela. Thank you so much, 28 Himagbon. Kay Marilyn Abarte, may lang pamati Marilyn Abarte. And sa kay Rosalina Arellano Espadero from Murcia. Thank you so much, Rosalina Arellano Espadero. Kay Idsel Claridado, may lang pag-monitor. Kay Papa Edmundo Claridad from Japan. Thank you so much, Gid Idsel Claridad. Kay Erwin, dara sa Maaw, may lang pag-monitor Erwin. Kay Mary Rose Gustilo Paskin, may lang pamati Mary Rose. No? Kay Virgie Tizon, good morning lang. No? Kay Anali Lizalde, and Jocelyn Libon Dispoho, and Rose Guevara. Kay Heaven, kag kay Ma Earl, may lang pamati man. Kag kalakip man sa kay Z Alunan, may lang pamati mga kaaksyon. No? Sige, karon naman ang iban siguro kay JR Mainit Rihono, kay Rael Fred Panilag Tolentino, may lang pag-monitor kay Mama Jelly kag Papa Doy Doy from Gingging Tolentino. And Rose Diginion from Barangay Stefania, may lang pag-monitor Rose. Tamayaw lang si Mama kag mamaya nga permigid ga pamati sa Hacienda Mercedes Barangay Maaw, Salvacion Diginio. Ayos, thank you so much, Gid. Ayos, sige. Kay OTTG Christine Taxio, kay Iderica Fort, may lang pag-monitor. Kay Alexander Pila, may lang pag-monitor. Shout out lang sa Barangay Kansilayan, Murcia. Tamiyaw ko lang Pamilya Panso sa Barangay Kaliling, Kawayan, Negros Occidental. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na. Standby. Manong balik kita sa diligid lamang madugay. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19.
Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 11.51 na nga oras, 11.51 na mga kaaksyon. Sige, sa iban pang nagatutok lang sa aton sining pagpangalaga, di padala lang ang inyo sining mga mensahe, kaya tagan tanaig talupangod sa diligid lamang madugay. No? Ang importante nga sa imo sining pag-ehersisyo, hindi gid magkalip. As 11.53 ang aton oras, kadtuan tanang mga balita gikan sa News Center. Nahon tanay si Aksyon Dorel Cabato, ini may kang tanan sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Nagapilar sa mga kongresista ho nga ipaiwayanay ang politika kagatagan ligwa para sa 2021 national budget. Kag kalakip man mga kaaksyon ang ining parte sa mga kaalyado ni Velasco bala sa Kamaraho pa-deklarar kuno nga bakante ang posisyon sa pagka-speaker. Ay, puwerti, no? Ulat-ulatan na lang ninyo. Speaker, galing kay ti may mga intereses manadang iban mo. Ay, plus sa update sa COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod kag pungsod Pilipinas, kalakip man sa bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Sa detalye sa ning mga balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, we have Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Ti Center sa daugid? Action Radio. Daugid. Yes, Ang Action Lakers. Rex. Congratulations sa Team Lakers. Din ka gani Action Aksyon Rex. Dorel. Mayami ko tani. Pero sige lang. Amo gid Action Rex. Amo gid na. Basketball Yes. mo bula bilog ang bula.
Galing kay natuon mas dihado ang Miami kontra sa Lakers. Yes. Sa prangkang istorya, that is why nga ti mas favorable sa Lakers subong kay Miami ang kontra, no? Galing iti congrats man gyapon sa taga Miami do sa anob lang sa tanan nga mga NBA team sila yang nagpangibabaw nga duha. Correct, Action Rex. Damo sang nagkarabilin during sang mga ano pala, mga ano tawag sa na gani? Playoffs. Playoff. Duwa lang ang nagsaka sa finals mo. Ting halos kalabanan to yan na eliminate gito Action Doors. Correct, Action Rex. Congratulations, Congratulations gyapon sa taga Miami, especially sa taga Lakers man. Next naman Sa mga nagkalapyerde naman sa pusta, okay lang na. Okay lang na. Normal lang na. Yang may pierde, may daog mo. Nakaligad to actually, daog man to sila. Sa prangkang istorya, sa pustahanay, ang iba niya nagkalaperde gid sa may mga limit-limit abing pustanay. Ano na maglimit? Ano pusta na Action Doors? Buta kayo, wala ko ga pusta na Action Rex. May tayo pusta. May mga plus 10, kung magsobra sa plus 10, daog ka. Kung mag 10, patas guro Oo, mamo na. Buta nung ilan Grabe, no? ano. May mga plasing silang ginapagwa. Butan, pustanay na. Basta importante, daog ang Lakers. Second ang first runner-up man ng Miami. Oo. Duwa mo lang sila mo. Correct. Sige. Sige, Action Rex. Dili kita na sa atong balita national kay si Presidente Rodrigo Duterte nag-apelar sa mga kongresista nga ipaiway anay ang politika kag unahon gid ang pagpasar sini nga 2021 national budget nga 4.5 trilyones pesos. Pahayag ini sa nga palasyo sa padayon nga awayay sa speakership o kung inagaway sa speakership sa tunga ng daya Speaker Alan Peter Cayetano kag Marinduque Congressman Lord Alan Velasco. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque nga wala man gapasilabot si Presidente Duterte sa hambalanon sa Kamara apang hindi dapat pawalaan ang budget. Laom ang presidente nga makahimo sa special session ang Kongreso sa Oktubre 13 tubtob 16 agud talakayon ining budget kag una naman ginpahayag sang presidente nga hindi gid mabatunan or kon unacceptable nga ma-delay ang budget bangod recovery kag rehabilitation plan ini sang gobyerno sa COVID-19. Gakapiktuhan niya sang obra sang duwa ni no? Gani man Action Rex. Tani i-respect na lang ang term sharing. Nila, tani ang term sharing. Dira, kaya mo nang ginkasugtan nila sang nagdalaog ni sila mo. Galing kay ambot ko na nga plastada na Action galing Doors. ang isa subong nga speaker doon Doon hindi gidya plano manaog. Lado tapuson niya na lang kay kadamo man sang ginapang ay huogid. Tani respetuhon ko nanong ginistoryahan tubla. para wala gamo kay pag abot sa Oo, Oktubre pag-abot 14 lang hasta mong October 14 lang ma-take over na sa dayon ang Merkulis sunod na. nga no Ang next nga speaker. Oo, nga si Lord Alan Velasco. Kag kung majority na da sila sa Kongreso, wala man gyapon ang ginakuno-kuno nilang piyak baliskad si Velasco. Hindi man gyapon ma-materialize ni Velasco kung mas favorable kag majority ang sa side ni Cayetano. Galing di anon mo na mayo gidya tuod kung si Cayetano mo. Kalay. So ini nga balita Action Rex, ipadeklarar ko nga bakante sang ang posisyon sa pagka-speaker sa Kamara subong kuno nga adlaw. Ini ang ginkumpirma. Okay, may kuan gali, may pizza 12, may regular nga session sila. Session. So amo na Action Rex, ginkumpirmar ini sa nga kaalyado man sa Kamara ni Representative Lord Alan Velasco. So kuno sa manifesto gikan sa Ari bagulang Action Doors, ang House of Representatives ang nagpatigayon sa regular plenary session sa Celebrity Sports Plaza dito bla sa inyo Dampe. May kagtanan sa speakers fight between Senator Speaker Alan Peter Cayetano kag Marinduque Representative Lord Alan Velasco. Ati amo gini karon magwao. mo Kaya mo ni gining kay magwa Action sini. Rex nga ipadeklarar gani kuno nila nga bakante ang pwesto ni House Speaker Alan Peter Cayetano kag iga-iliher subong adlaw si Velasco bilang bag-o nga speaker. Tiban tayo kay ongoing pa Action Rex. Ginkumpirmar ini ni
Oriental Mindoro 1st District Representative Doy Liachon, Cagayan de Oro 2nd District Representative Rufus Rodriguez, kag ni Valenzuela 2nd District Representative Eric Martinez. Ang sunod din sa ila nga tuyo nila nga malikawan ang pagkadelatar sa pagwasar sang 2021 national budget. So karon bantayan tani ko anong matabot sila. Importante wala lang may magtapong ulay action. Laban budlay na na. Magtinapong ulay. Lain another story na kung magtinapong ulay pa na da sila. Pilipinas ang gatinapong ulay. Dili lang niya gagatabo, why na ginarespeto kung ano kada ya importante da magtinupanay bla. Sa Bacolod, may nagtapong ulay na to ganing sa naligad. Sa City Council. Pero sige lang kita post na to. Move on na lang kay kasi naka-move on naman sila. Yes. Kag Action Rex, ma-update lang ko bala kay subong nga semana may dugang buhin sa presyo sang petrolyo. Sa diesel, 40 tubtub 50 sentimos ang madugang sa kada litro, kag 50 tubtub 60 sentimos naman ang madugang sa kerosene per litro ini. Samtang may buhin naman ya nga 10 tubtub 20 sentimos sa kada litro naman sang gasolina. Karon nga adlaw ginapabot Action Rex nga mag-announce o kung magpagwa sa nga insakto nga balor sa nga price adjustment ang mga kompanya sang langis. Samtang update sa world record sang COVID-19, sa karon ang cases naglambot na sa 37,740,724. Ang nagkalamatay 1,081,419 kag ang naka-recover 28,347,260. Sa Pilipinas, pinaka-latest kahapon nga data, October 11, 2020, ang cases na na-record 339,341 kag ang nagkalamatay 6,321, samtang ang naka-recover 293,075. Sa Negros Occidental, updated man as of yesterday, October 11, 2020, ang cases sa Negros 3,719 kag ang aktibo nga kaso 1,234. Ang recoveries naman 2,399 kag ang nagkalamatay 86 or 86. Sa Bacolod, may nadugang nga 35 ka mga kaso kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 4,399 kag ang aktibo nga kaso dere 862. Ang naka-recover naman nagsaka na sa 3,000 kung nagapabilin sa 3,423 matapos nga wala may na-record nga new recoveries kahapon kag ang nagkalamatay yara na sa 114 matapos may duha nga nadugang kahapon adlaw. Sa Western Visayas, ang kabugosan nga cases yara na sa 13,573 matapos nga may 157 nga nadugang kahapon. Kag ang aktibo nga kaso 3,759. Ang recoveries naman may 245 nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 9,489 kag ang nagkalamatay nagsaka sa 325 matapos may duha na dugang nga napatay sa Western Visayas bungod sa sining COVID-19 na pandemic. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time. Las 12:04 ng aton oras. May bungguan na idraho sa area sang Bangga Kore sa barangay Takuling. Involved ni sa tricycle kag isa ka truck mga ka-action. Sakit-sakit maning informasyon man. Thank you so much gid kay Batch Jonathan Fuentes nga palayag sining information sa dili gid lamang madugay hibaloon tana upod ang reports ni Action Alvin Graba angot sining aksidente nga naga-involved naman sa truck kag tricycle sa area sang Bangga Kore barangay Takuling sining syudad sang Bacolod. Sige, standby anay mga ka-aksyon, kaya mo na ning tsansa tahong bisan anong pandemic mga ka-aksyon. Yari na ho. Pag pamati mga ka-aksyon na ilabi na sa
mga kaaksyon naton nga naga-monitor sa sining udto ang 4Ps sang ARB mga kaaksyon sang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ni ang pagbulig sa pagtuon paghatag sang paglaom. 4Ps mga kaaksyon. Ang tagsa ka mga estudyante may pinasahi nga istorya nga makatalandog balatyagon kag makahatag sang leksyon. Importante gid na ha. Tandaan nyo gid ang istorya nga makatalandog balatyagon kag makahatag leksyon sa aton sini nga mga kaaksyon nga naga-monitor. Bangod sang COVID-19 pandemic, apektado ang pagtuon sa mga estudyante sa tinutuyo nga makatuon kag makatapos sang pag-eskwela. Madamo ang nagapaninguha sa piyak sang kabudlayan. Sa subong madamo ang nagakinanglan sang gadgets. Agod nga makapartisipar sa online classes. Kinanglan tagid ng mga gadgets, mga kaaksyon. Di ang Aksyon no Radyo Bacolod ang nagapangita sang siyam ka mga deserving students nga nagakinanglan sang cellphone o kon tablet nga ila pagagamiton sa pagtuon o kon pag-eskwela. Ipadala lang ang imo sining istorya, simple lang ha, kung ikaw estudyante, kung hindi ka makasarang magbalay, ipabalay sa makahibalo, no? Ipadala ang imo sining istorya sa official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Pwede ka man makarekomendar sang imo nga kakilala. Kung ikaw abi, for example, hindi ako abi connected sa Aksyon Radio, ako ultimo nga pumuluyo sa isa ka barangay, pero may kilala kong pwede gid siya maka-avail sini. Pwede ka man makarekomendar sang imo kakilala nga lubos nga nagakinanglan sang bulig mga kaaksyon, no? Sino ang makaintra? Aring pwede makaintra mga kaaksyon. Mga estudyante sa elementarya, secondary, tubtob sa college level nga naka-enroll sining nga academic year 2020-2021. Ang naka-enroll ba naka-eskwela? Subong, hindi pwedeng wala maka-eskwela. Ang naka-eskwela, kumuloyo sang Negros Occidental, kalakip na ang taga-syudad sang Bacolod. Pwede, no? Mga estudyante nga wala sang cellphone o kon tablet nga ginagamit sa pagtuon. Hasta subong pinitensya parang iban sa prangkang istorya, especially sa mga deserving nga mga estudyante kag ang ginikanan gid nga wala gid, no? Pero mayari mga kaaksyon nga ginatan-ay ang Aksyon no Radyo Bacolod, no? Ang mga estudyante nga may pinasay nga istorya sa paghimakas lamang makatapos ang pag-eskwela. Paano makapasakop or maka-entra sa sining promo nga ARBS for Peace? Una nga i-like kag i-follow ang official Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod kag i-share ang ining post mga kaaksyon, no? Ipadala ang imo sining nga istorya sa official Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod. Kalakip ang imo nga litrato kag butangan sang subject nga ARB for Peace. Butangan mo da siya kung anong titulo sina, butangan mo gid na. Ilakip man sa imo nga mensahe ang mga masunod. Pangalan, di mo ginapagalipatan ang imo sining nga ngalan, ang imo sining nga edad, ang imo address, ang contact number mo, importante gina, ang grade, year or level, grade 1 or grade to 6 kabi, or grade 7, grade 8 to college, second year mga kaaksyon, no? Sa college level mga kaaksyon, no? Pwede gid nga ipadala mo ina mga kaaksyon, no? Tapos ilakip man sa imo nga mensahe ang mga masunod. Amo na edad, ngalan mo, address, contact number, grade or year level, kag eskwelahan kung sa diin ka na enroll na. For example, ara ka sa Abis 1, putang mo da Abis 1, no?
isa-isa yung istorya, kasimple lang na. Halin sa puno gid hasta matapos mga kaaksyon. Isa-isa mong istorya tapos ipatag mo kung nga deserving ka nga magbaton sang cellphone mga kaaksyon o kung tablet, no? Ang istorya ang dapat nga nakasulat sa Word documents. Kay balo na naguro pa tudlo lang kamo dira para nga mas lawig-lawig sa Word documents ninyo iga butang, no? Paano pagapilion ang magadaog? Ang Aksyon Radio Bacolod ang magapili sang 5 ka mga finalist sa kada educational level, elementarya, sekundarya, kag tertiary level, no? Ang mga istorya sang sining benepisyaryo ang pagabasahon sa programa This is My Life. La 1:15 tubtob las 3 sang hapon. Lunes tubtob Sabado mga kaaksyon. 3 ka mga benepisyaryo istorya sa kada educational level, elementary, secondary, kag tertiary level ang makabaton sang cellphone o kung tablet. Ang nabilin nga mga finalist ang magabato naman sang 500 pesos kung way kaya mapilian sa cellphone o kung tablet, may tag 500 pesos nga load ikaw nga mabaton. Personal nga idulong sa Aksyon Radio Bacolod ang padya sa mga tagdaog mga kaaksyon. San o makapadala sang intrenyo? Sugod na subong adlaw Sarang nga makapadala sang inyo istorya sumugod subong adlaw October 12 tubtob ini October 19. San o kag paano may baluan ang resulta? Amo nang pamangkot ninyo. I-anunsyo ina ang mga tagdaog sa Oktubre 26, Lunes nga adlaw. Meaning pag November, kung ikaw winner sang tablet, may gamiton ka na. Pag Nobyembre, no? Ang mga tagdaog ang ipalayag sa mga programa sang Aksyon Radio Bacolod kag mabasahan man sa official Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Ayos, ang pinaka-importante dire panumdum lang sa tanan no mga empleyado kag pamilya sang mga empleyado sang Aksyon Radio Bacolod tubtob third degree ang hindi pwede mag-intra sa sining nga programa agud nga matagan sang oportunidad ang mas nagakinahanglan. Amo nang importante. So pasakop na amat-ama to na sulat sang inyo sining nga mga istorya kung kamo nagapati nga mas deserving kamo sa sining 4Ps. Pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom, dulot sa inyo sang Aksyon Radio Bacolod, no? Amo malang na kaimportante mga kaaksyon nga tagan tayong talupangod subong nga pandemya ang 4Ps. Pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Padala na, pasakop na mga kaaksyon. Ayos, siling ni Suon Jan Hidalgo ni sa Manaplan dala ko da, hay musta. Ay, pretty. Sige kantuan ta na yung balita gikan sa kay Aksyon Alvin Graba sa patrol samtang naga lambiyong ini sila kaga okay basi kon mahapitan yun lang nakabatsi na kuno si Aksyon naning basi mapitan yun lang dang area. Ay, o sige, daligid lang mga kaaksyon ha. Hibaloon tanay si Aksyon Alvin Graba sa balita sa patrol ini may kang tanan sa 23 ka mga barangay sa probinsya gindeklarar sang PDEA bilang drug-free barangay. Philippine Coast Guard Negros Occidental nagahulat pa sa mga shipping owners kung sano umpisahan ang biyahe sa mga fast craft. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Konfirmar ni PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez nga out of 52 ka mga barangay sa probinsya sang Negros Occidental nga ginpaidalom sa deliberation last October 9 sang mga miyembro sang Regional Oversight Committee kandidato for barangay drug clearing program. Only 23 lang Action Rex, 23 lang gid ang opisyal nga gindeklarar nga drug
drug-free barangay. Number 1 diri uko na 3 ka barangay sa Banwasang Kanduni ang gideklarar nga drug-free. Ini ang barangay Agboy, barangay Haba kag barangay Payawan. Samtang duha ka barangay sa siyudad sang Himamaylan ang gideklarar man nga drug-free. Ini ang San Antonio kag barangay Kabadyangan. While sa Banwasang Ilog, 3 gid ang nadeklarar. Ina ang barangay Kanlamay, barangay Galicia kag ang upper barangay sa barangay Pinggot. While 3 naman sa barangay tatlo ka barangay sa Banwasang Isabela, ini amo ang barangay Gintubhan, barangay Rumirang kag ang barangay Bungahin. And duha sa La Castellana, amo ang barangay Kamandag, barangay Lalagsan kag Subungman. Isa ka barangay sa Banwasang Pontevedra which is amo ang barangay San Juan. While sa siyudad sang Sagay, duha diri Action Rex ang gindeklarar man nga drug-free, amo ang Babiera kag ang Columnia Divina nga barangay. Duha man sa Banwasang San Enrique, ini ang Tibsok. And sa Silay Action Rex isa, barangay 3 sa siyudad San Silay, while isa man ka barangay sa siyudad sa Sipalay ang nadeklarar amo ang barangay 2. 3 ka mga lugar pagid ang nadeklarar sa barangay San Fernando sa siyudad sang Talisay, barangay Batuan sa Banwasang Valladolid, kag duha sa siyudad ng Victorias, barangay 16 and barangay 16-A. Now, sunod diri kay Gomez Accionarex, atong wala nakapasar, still iga pa idalom sa gihapon ini sila sa deliberation nga natalana sa katapusan nga bulan, sining bulan sang Oktubre kag first week sang November. Amo ni ang natalana nga Regional Oversight Committee, pero kung sa diin ining nga lugar wala pa ni natalana kung diin nga lugar it's either diri sa Bacolod or dito sa probinsya sang Iloilo Accionarex. Pero kinda pa at hagyaman nga aabi ining 12 ka mga barangay sa siyudad sa Bacolod wala nakaupod ina bangod. Tuno siya iyang may presensya sa gihapon sang mga ilibalang drug personality, and ginklaro niya pagod diri Accionarex nga medyo stricto gawa ang mga investigador sang PIDEA nagikan sa Investigation Division sang PIDEA Central Office nga nagkarimang gali diri sa Bacolod Accionarex para mag-investigar kung bala may presensya pa sang mga illegal nga droga kag illegal o kung ining mga drug personality. May kulang man iban Accionarex which is wala nakatapos sa nga ila sining rehabilitation program, rason nga ini silang wala nakaupod. Pero ang plano nila sa karon kay maga-concentrate man ang mga miyembro sang PIDEA diri sa Negros Occidental nga buligan ang mga nabilin pang 12 ka mga barangay nga una na nag-apply pero wala ato nakapasar sa ila sini nga on-site conversation ay sa kakulang sa mga requisitos. Ari Accionarex ang pahayag ni PIDEA Head Nicolas Gomez. 23 barangays make it to declaration as official drug-cleared barangays. Ang number 1 din yung consider sa ROC para ma-declare din ang barangay na drug-cleared. Actually, before ma-declare namon ang isa ka barangay, dapat may clearance from the national office. Dito mismo sa Intelligence and Investigation Service, dapat clear ang mga barangay sa tanan ng personal. That is why amo lang itong 23 sa mga barangay na bin-clear sa National Office na naging drug-cleared barangay. How about the others, sir? What will happen to the other candidates nga wala nakapasar? May ara kita, sir, ROC deliberation mga last week of this month, October, yapon. Tingwan namon ang tanan ng mga disqualified, ang tanan na may mga kulang na documents, madala sila sa deliberation sila nga last week of October. Kung halimbawa hindi madala sa last week of October, may ara pamanta sir sa November kag sa December. Ano ang posibilidad nga makasulod na ang 12 barangays sa Bacolod ranting nga sa online deliberation wala na nakapasar, sir?
Actually, diri sa Padayanok po, ginagugimo kami sa katinis mo na magtutok diri sa Bacolod City. So, dami sa kabudlay with sa Bacolod City, so especially kay kadang sa mga personalities. And ginapaabot ng tayo na mo ang aktibo na kooperasyon sa mga barangay official sa LGU. May mga barangays kita na ma-declare man tayo mga graduate barangay for this year. Actually, sir, no, tama gid sa kalisod, pero hindi siya imposible. In fact, meron na kita na pulo sa barangay na declared. So, meaning to say, kung active lang din ang mga barangay officials, ang aton ng counterpart sa aton City Health Office, kag sa aton City DILG, kag sa aton PNP, no, I'm sure na ma-declare kita ng mga barangays dito sa Bacolod City for this year. Aksyon na Rex ang payag dari ni PDEA Head Nicolas Gomez. Dito kita sa Philippine Coast Guard, nagahulat na lamang ang Philippine Coast Guard, especially si Commander Johnson Benjamin, kung saan ma-resume ang biyahe sa mga fast craft from Bacolod to Iloilo matapos nga nagpagawa sang executive order ang alkalde sang siyudad sang Iloilo nga si Mayor Jerry Trias sa diin sunod diri kay Benjamin mang nila ang iling biyahe sa fast craft kung saan ili silang mag-umpisa na granting na may resumption na sang biyahe sang fast craft kung may resumption na sang biyahe para sa mga pasahero napitsahan ini October 10 alagligad ng gid nga Sabado nga mahimo na makabiyahe from Bacolod to Iloilo ini nga mga kauturan naton especially ini mga LSIs or kag ROF gid lamang ang makatabok no from Bacolod to Iloilo ini base man sa executive order number 165 ni Mayor Jerry Trias. Now dugang pagid diri ni Benjamin nga dapat may ipatuman o kung tumanon man sang isa ka pasahero ang mga pagsulundan sang Iloilo City kaangay sining noti o kung coordination sang mga pasahero dito sa Iloilo City Emergency Operations Center, meaning dapat mahimo sila maka-call o kung maka-communicate antes magbiyahe para mahibaluan man sa mga personals dito sa Iloilo, may mga LSIs from Bacolod nga magapadulong dito sa Iloilo City. Ari aksyon na Rex ang confirmation man ni Johnson Benjamin. We'll wait, no? KT, ang fast craft na wala pa man sila nag-tags ng notice of resumption. If ever, no, na they will resume sang ilang operation, may mga guidelines nga dapat niya i-comply ang isa ka pasahero. Your ROF, APOR, or LSI. If you are ordinary passenger na may mga kinalanan nga sa Iloilo, you have to coordinate properly. May mga numbers na ito nga ginatag and then kinalanan mag-coordinate kagid sila properly para ma-accommodate ka sang vessel para patabok. So may chance ang ordinary passengers nga makatabok sa Iloilo kung may arasan important nga lalakton dito. Yes sir, well it depends no sa iyang justification if Iloilo Command Center will grant his clearance. They should coordinate before they can get the ticket. If ever nga mag-resume ang fast craft. If ever nga mag-resume ang fast craft, mangayo pa na sila clearance sa Marina. Of course, may ara na yatag ang clearance mo ng Marina kay ma-lisensya man sila sa Marina mo, maatag mo sila notice of resumption nila. So na Rex ang kabayang ginamang sa pahayag man diri ni Commander Johnson Benjamin nagpakigangot kita aksyon na Rex kay Engineer Vivencio Vero ang tagapamuno man sang Marina sa diinwas nga daw natalana man nga magapakigasapol ang mga shipping owners especially ang nagapanag-iya sang mga fast craft nga buwas nga magasapol sila dito sa opisina mismo sang Marina. Aksyon na Rex. Balita gikan sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol, Aksyon no Radio, Philippine Standard Time. Las 12:24 ang aton oras. Daligid lang standby mga kaaksyon. Balik lang kita sa diligid lamang madugay. Ang Joy 1050
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Alvin Graba sa balita gikan sa Patrol. Kadtuantang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa City Legal Office Enforcement Team kag mga market supervisors pagpatigayon ng inspeksyon sa mga pwesto sa merkado angot sa compliance ang surveillance swab testing subong nga adlaw. Yaring kaunda sa report ni Aksyon Dale Salazar. Sa detalye, Action Dale. Action Rex, ginpahag na Executive Assistant Ernesto Pineda ang cluster head on market sang syudad nga subong adlaw ang schedule nga ginatala na para maglibot ang City Legal Office Enforcement Unit upod man ang mga market supervisor para i-check ang mga market vendors nga nag-comply sining surveillance sa swab testing nagligad nga Sabado Action Rex. Pero kasi Pineda hindi pa niya mahatag ang numero sa mga market vendors nga wala Action Rex nga nag-comply sining mandatory nga testing base man sa Executive Order number 66 nga ginapapalawag ni Mayor Bing. Pero sunod siya ang update sa karon sining swab test again patigayon nagligad nga Sabado. Ang mga swab specimen Action Rex kahapon sang hapon gid lamang napadala sa laboratorio didto sa may Cebu Action Rex. No, but siningon wala diya ginapadalon sa testing sa lab sa Silay o kundriman sa may syudad sa Bacolod. Nadugay ang Action Rex ang encoding suno ka Sir Pineda bangod sa nag-exit bala ang numero sang mga nagpadalon sa swab test sa ila sining gin-estimate rason nga sa encoding silang stage nadugay ang Action Rex kag gahapon sa hapon gid lamang ginabiyahe ang mga swab specimen more than 1,700 nga specimen dito sa may Cebu City Action Rex. So siya it's either karon sa gabi o kun buwas nga adlaw magwa ang result Action Rex kay 24 hours ang assurance no nga ginhatag sa mga city officials sa Bacolod City Action Rex. Ining inspection nila ikandak subong nga adlaw kung nag-comply ang vendor butangay na sang tatak nga compliant Action Rex samtang ang wala butangan on process. Hambal Sir Pineda pwede sa gihapon makapaydalom sa swab test Action Rex ining mga market vendors nga wala pa nagpa-swab sa tong Sabado nga adlaw kay sunod sa ang syudad pwede malangka schedule sang another swab testing para sa mga nag-rally tubla o wala nag-cooperate sining programa sang syudad Action Rex. So karon sa hapon dira pa may baluan ang numero sa mga market vendors nga sirado ang ila sining negosyo kay wala sila nagpaidalam sang swab test atong Sabado nga adlaw. For confirmation aring tingog ni Executive Assistant Ernesto Pineda. Ate, nang kabalo ka, 24 hours din man ang result. Galing kay tungod nagdamo, gulpi, gin encode. Mm-hmm. So, natapos kin man ang encode, dala, dahil kwan, kagapon lang sang hapon. Okay. So, ibiyahe pa to sa Cebu. Mm. O, pagkabiyahe sa Cebu, i-process. Pagkatapos sa process, ang result, magbalik ang kidayon. So, gina-expect na sir mga when, sir magwa, sir? Ate, kung karon sa gabi o kung buwas Pero nabiyahe na sir ang mga specimen? Ato na sa Cebu kagapon sa hapon. Sa hapon pa lang yung biyahe, alindi. So, pag abot na to, i-plastic na dayan. Plastic lang na. Pero subong sir, anong sitwasyon sa mga market vendors, subong sir? Ate, subong makandak ng inspection ang City Legal Enforcement Team kaya ang market supervisors. Mm-hmm. Nga sa kailan taon nila ang sino ang wala naka-comply. No, ang hindi compliant butangan sang in process ang nila nga mga stalls. So, next portion kasama sa interview natin kay Executive Assistant Ernesto Pineda. Update kag balita gikan sa Bacolod City Government sa Daang Action Dio. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale sa iluhantang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa special assignments. Ini may kangtalan sa pagpaulam sang kwarta o kun loan para sa magagmay nga mga negosyante. Ginaduso sang RTWPB Labor Representative sa Dole angot sa ila ginahingyo nga emergency relief allowance. Yaring kaundan sang report. Upod na kay Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Art. So kung for economic activity, Ay, nagala ako, Maxon Rex. Ang ko si Libron James ang masunod. Ang kwan mara ang meeting sa RTWPB sa October 21 ng aktual nila na meeting ni Watson. Nagala ang labor representative si Mr. Winnie Sancho nga may ara na sang additional nga data kag tani kahimo man no, sang konkreto nga pag follow-up ang taga-Doli kung pila gid exactly ang pinaka-latest karon nga mga empleyado sa pribadong sektor ang apektado. Aksyon Rex karawalan obra gin nagsirang ila sini mga amo gin pauntat kay ang nakita diri ni Mr. Winnie Sancho sa ila initial nga meeting nga tinalikdan nga semana ang Doli ang ila datos nagapabilin gihapon sa tong tiyempo Aksyon Rex nga may ginatag nga social amelioration program pagi sa Doli nga tuman kagamay mga 23,000 lang sa bilog nga Region 6 ang nahatagan sang bulig pinansyal. Now paagi sa sining meeting nila noong October 21 sunong iya kay Mr. Sancho dira ma-discuss kung tani kung nano ang sarang nga mahatag liwat sang Doli since nga may arat na pagnubo subong naman sang community quarantine status sa bilog nga Region 6. Pero ang problema ang kawadon sa trabaho kag ang waigid iba nakabalik sa trabaho muning gihapon ang luyag ginaduso iya sang sining labor sector nga kung tani maaktuhan man sang Doli kay sining nga kung ang pila ka mga magagmay na mga negosyante nagaproblema karon kung paano nga magbangon kag naghambal man ang Doli may araw sila available billion of pesos nga pwede mabulig tani amo na siya ang i-utilize kag i-subsidy anay subsidize anay sa sining nga mga magagmay nga mga negosyante para man makasweldo sa ilang mga tao kay sining nga kung amo ning sitwasyon di dako gyud ang tsansa nga ining mga nawadaan sang obra kag subong ginag-regulate lamang yung schedule sang ila sining nga trabaho di sige-sige ini Aksyon Rex ang lain pagid kay sining nga ang 13-month pangiraan doay man klaro gid kay kung ang Duli pamatian suno kay Sancho naga-second motion man siya nga nagambal nga ti dapat hindi na ni anay kidamo ang mga negosyante na hindi makasarang sila kung may aragi man mga negosyante nga magreklamo di mapile sila yung petition o kung mapile sila for exemption kung hindi gimamasalangan ang paghatag sa 13-month pay. Yaring palayag ni Mr. Winnie Sancho. Ang amon nga proposal no for pandemic emergency relief allowance will be submitted on our meeting sa October 21. Hindi pagid kami ka-determine kung pilagid ang nagsira na establishmento kag pilagid ka workers ang temporarily abigin pahalin sa ilang mga trabaho. Tinanglan siguro sang Duli ni dugang pagid nga investigation to come up with a substantial figure. Kay Mante, imagine, no, out of 61,000 establishments sa Region 6, 3,000 lang kuno ang nag-avail ng social amelioration program. Ang Korsala sa Rex ang palayag ni Mr. Winnie Sancho sa dako karon nga pala man kutanon bala may tiyempo pa until October 21 nga magtiyog kag magpatagan sa inspection ang mga personnel sa Department of Labor and Employment. Ang kaakson nyo, aksyon at tayo puno na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Art Tayhupon, balita gikan sa special assignments. Matapos ang balita ni Aksyon Art kadtuantang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa apat ka mga sakadang lakip sa unang batch nga nagabot sa Negros Occidental halin sa probinsya kang Antique
nagpositibo sa COVID-19 ho, dugang 213 nag-abot subong adlaw. Yari ang kaudan sa report ni Akson Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Akson Mar. Akson Rex, masulusubra na 500 kada nga taga Antique nga Antiqueños ang ari diri subong sa Negros Occidental para mangayaw magkarga tapas sa sining harvest season sa campus ang Tubo. Subong gani dira sa area sang Predco, nagapadayon pa ang pagkuha sang swab test sa Provincial Health Office sa sining 213 taran. 213 dua ini ka batch action Rex ka nag-abot. Ang una alas 2 kaina sang kaagahon, kinsundan alas 4 kaidaman sang kaagahon. Ang una nga batch 110 kabilog, ang ikaduwa nga batch 103 action Rex. Ang may ara sang gin kasugtan o kon guidelines, nagindihon ang interagency task force sang kada probinsya nga basta gani may ara sang pangayaw nga persona dapat ipaidalom gid Akson Rex sa swab test kaga quarantine. Isa diri amo nang ginatawag nga migratory sugar cane workers sa lipot nga tawag diri mga sakada Akson Rex. Una nga batch kundi 300 so nag-abot nagligad tunga Biyernes. Ang 300 gin swab test agin quarantine sila dito sa ila sa nga quarter sa asyenda o kon lugar nga ila sa nga trabahoan. Kaya 300 ni nagakarga tapas dito sa kampo sa syudad sang Kabankalan. Dito sila Akson Rex ka na quarantine subong. Adjust ta. Sa 300 agin swab may 4 din sila positibo sa COVID-19. Grabe, no? Kinuha to sila sa quarter, ginkarga sa ambulansya, kaginsaylo sa Silay Isolation Center. Meaning nagatrabaho na di sila? Pila na sila kadlaw din? Ay pa sila katrabaho. Okay pa? Pagdungka nila dari sa Predco, kuha sila swab. Pagka kuha swab, karga sa kayo sa salakyan, kadto sila sa ringa quarter. Hindi sila na ikadiritso trabaho, Akson Rex. Makatrabaho lang sila kung ang resulta sang swab test nila negatibo. Tiya may mga nag-negative na Akson Rex, tiya mga nag-negative to, tiya matambat na Ito sila sa ring kampo kon area. Pero ining 4 ka mga nag-positibo, lawig-lawig kinila sa ring pag-isolate sa sila isolation center. Pila pa lang na Akson Rex ka mga resulta nga ginpagwa sa 300. Hindi man pwedeng matingop di pagwa 300 Rex amat-amat din siya. Ito nga adlaw, laban-laban basi kung maipagwa naman Akson Rex nga resulta kabahin sige apon sa unang batch nga 300. Sang kapon may 43 ikaduwa yadto nga batch. Ini tara nag-alalabot pili Akson Rex halin sila tara sa may probinsya sa Antique. Way padalabot sa kaya Provincial Incident Management Team Commander Zifa Jihad Kailian. Way padalabot ang manugsulod bandere nga halin naman niya sa Negros Oriental. May mga karga tapas pa ng Sudarex nga taga Negros Oriental mo. Nagapangayaw bandere sa Negros Oriental. Napapadang ila sa disundon nga protocol. Agi sila makotako sila swab, quarantine. Kung negative resulta, diretsos kampo, uyat sing espading ka magpanapas, pero kung positive, ati isolate kina Sudarex. Ilawig-lawig pa niyo kay 213 kadaan, 2 ka batches ka nag-abot kayo na sang kagahon. Posible ka hasta pa rin karon sa hapon ang pagkatapos ang pagkuha sang swab sa ila ang kabahin nga ining 213 Sudarex plus ang 43 sa naligad nga ba sa Domingo negatibo lang kaya manti para nga makadiretso sila trabaho. Hindi lamang Sudarex sa Kabankalan amo nga mga banwa kag surat naka-assign sila nangalistahan ni ganuyatan mo ang PIMT may arasang letter of acceptance. Dapat antes sila makasulod din sa probinsya tungutan nga nakagkarga pas yari si PIMT Commander Zifa Kailian.
So gina-release na sila kung may ara na sila negative result kag ang positive no transport na naton pakadto sa sila quarantine facility. May ara isa isa kabilog. Ang subong daw may tatlo no. So apat na subong tanan ka migratory workers ang aton nga daw nag-positive. Kag ang sa subong nga nag-alalabot man no, bag-o nga nag-abot sa kahapon kag ang subong naga-swapping naman sila subong sa dito sa Bredco. So for 12 ang migratory worker naton nga nag-abot no sa subong 110 no ang La Carlota may 38, ang La Castellana may 49, ang Isabela may 23. That is only for 2 a.m. or alas 2 kagina nag-abot. Subong may ara sang alas 4 nag-abot pagid 103. So may ara sa Isabela 83 kag sa Binalbagan nga 20. Subong gasigi na sila subong swabbing sa aton Bredco Port. Well, until maubos na ni tanan nga mga migratory workers naton from Antique. And also may ara man kita masulod from Oriental. Hindi pang mensyon kay Elian nga lugar. Libre ni ang swab nila? Iyan ang sunrex ka gobyerno mo, provincial health office ni siya. Oy. May mga testing kits man nga available para man ato sa gobyerno provincial. Ang pang mensyon kay Elian nga Isabela, La Carlota, Binalbagan, amo nang lugar nga destination nila. May La Castellana pagit. Amo nang ilang saring destination. No? Amo nang lugar nga ilas point of destination. Amo nang lugar ang sunrex nga trabahoan nila bilang karga. Tapos tup-tup san one, way pa makapalayag si Kailian. Basta damo pag sunrex ang nagahulat subong nga mga karga tapos ka mga ayaw diri kabanti ang Negros Occidental mag-harvest season sang tubo ang sunrex. Aga kinahalan sang linipo mo kaya karga tapos kay mga taga dere nga daan nga karga tapos sa Negros Occidental daw ginatabaran na magkarga Sabi ko tapos nagpamanila ng iban. ang iban is makulod Ang iba nagpabakulod. Gubra kuan construction worker Gani man. iba nara naman sa call center. Way, ang taga Negros to daw na tila na sila sa ginawa nila sa obras ang kampo mo, sa kampus ng Tububla. Ti kuan giniya ning iya gidi action rex expertise sa mga taga-Antique. Correct, ilagi niya. Why pa naman COVID-19 ang sunrex siya. Ari na dislaya. Amo na sila gali action rex sa nagbalik pa lang kalabanan sila nga nagbalik diri sa Negros. Mo man sila ang na-stranded to diri sa Negros sang may COVID-19 na. Balikin pabalik lang sila kay manti way man to pragoro sila sa probinsya sa Antique. Ang kaksunugitan sa Kapitolyo Action na Mano de Herboya, una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gidaksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa isa ka breaking story 186 ka mga lawmakers, mga kongresista, 186 ang nagbutar sa pagdeklarar sa posisyon sang speakership sa Kongreso nga bakante. Meaning majority na sa mga House lawmakers nga mangin bakante ang speakership of the House sining adlaw mga kaaksyon. Ang next nila, lantaon tani ko nano ang masunod mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, samtang pahunay-hunay kamo mga kaaksyon, may tisianay. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit.
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng Ayos, sige namyaw tanay sa kay Mike John Seva, may lang pag-monitor dra sa Moises Padilla, tamyaw ilang sa Molde family, kag Seva family. Salamat gid kag mabuhay ang Action Radio. Thank you so much gid Mike John Seva. Kay Merly Dolido Magallanes, may lang pag-monitor kay Zetalunan and Rebecca D, no? Kay Rebecca D. Kag kay Hazel Alvarez batchmate, may lang pag-monitor Hazel Alvarez Familia Montañez, may lang pag-monitor Alex Montesa, may lang pagpamati kay Paring Roy Leoneda dira sa Manapla. Thank you so much Paring Roy, ga-monitor siya, wala duty Paring Roy. Paring Roy Leoneda. Sa kay Corey Vidaha sang Kuwait, may lang pag-monitor kay Cathy Ver, kay Nelda Siguanse, kay Jo Marie Formentera, kag Jenny Perez sa Binalbagan, and sa kay Juan Roberto Nanit Delioso Sr. May lang pag-monitor sa Dammam, Saudi Arabia. Thank you so much Juan Roberto Nanit Delioso Sr. Kay Rose Guevara, Happy Panyaga Action Rex. Thank you so much kid Rose Guevara. Now kay Mary Jane Mendoza, kay Junjun Esteves, tamyaw yalang upodya si Benedict Steel Corporation, Benedicto Steel Corporation, kanday Girly Alcoresa, kag Nicanor Guartelia, kag Marigold Basco. Ayos. Kay Mayla Primavera, may lang pag-monitor Mayla,
And sa kay Junjun Esteves, maayad nga udto Action Rex, live watching from Binondo, Manila. Thank you so much, Junjun Esteves. Michelle Aport, may lang nga pag-monitor, watching live from Kabugwason, Mansilingan. Thank you so much, Michelle. And kay John Hidalgo, may lang nga pag-monitor. Liberty Binitin Obaldo, may lang nga pag-monitor dra sa East Home 4, Mansilingan. And kay Alex Montisas, linya si Rex, aslang ko kung paano may baluan kung nagdaog ka sa trivia promo sa programa ni Councilor Salanga kahapon sa Istorya Espesyal, kag kung paano mag-claim sang premyo, kag dito na naguro sa program nila Alexa, kung Sunday pwede ka man kapadala mensahe sa ila, no? Villalos Ningning, aksyon sang una, pamati lang kami sa imo, nakita gid namon live. Ayo, salamat gid Villalos Ningning, no? Obrigo to, may lang pag-monitor. Thank you so much, Aubrey. Sa kay Remark Lamayo, Action Rex, grabe ang natabo ng aksidente sa Talisay, nakita ko sa Facebook Live sa Action Radio Bacolod. Gani Remark Ayos, Eric Liano, Sangkadis, may lang pag-monitor. Paring Archie Ray Alipalo, may lang pag-monitor. Mayong udto, Paring Ray Archie Alipalo, no? Linila Tarosan, watching live from Corner, Gatoslao, San Sebastian. Thank you so much, kid Linila Tarosan. And sa kay Wilfrido Laison Domingo, may lang pag-monitor. Ginatamyaw lang si Will Domingo kag Christian Domingo. Thank you so much, Toto Wilfrido Laison Domingo. Kamusta ka na to, Wilfrido? Okay ka lang da? Ayos lang da. Kay George Gargasiran, awayan nila ang posisyon sa House of Representatives. Gani man. Jolie Militado Patrimonio, malang pag-monitor, busy kay Tano, wala word of honor, super greedy sa power. Saling ni Jolie Militado Patrimonio. Anilig Nave Altia ay Sigubia malang ng apelido yan mo. Ayos, thank you so much, Gid, no? Ginsulit-sulit, hindi ta maintindihan na. Juanita Valenzuela, may lang pag-monitor, taga Purok Kapayas, Barangay Malingin, Bago City. Thank you so much, Juanita Valenzuela. And halin sa kay Alex Montesa, patamiyaw lang sa pamilya Tejado Montesa from Barangay Takuling, matamis nga yuhom inyong duha kay kaangay sang katamis nga tubo. Ay purti. Yuki Muranay, may lang pag-monitor, no? Kag si Alex Montesa, may pahabol lang pamilya Pasyulan sang Kalong-Kalong Airport kag pamilya Panye sang Purok 4 Magsungay. Ga-monitor sila permi sa programa mo. Thank you so much, Alex Montesa. And sa kay John Marie Radok, may lang pag-monitor sa La Castellana. Jocelyn Kalamaan, may lang pag-monitor. Richard Dait Pachico, Kagawad Imbong Jocampo, may lang pamati. Melinda Esporo, kag si Baby Esporo ni sang La Carlota. Thank you so much, Gid. Kay Helda Paswilan, may lang pag-monitor sa taga Barangay Singkang Airport. Ayos, sige. Daligi lang mga kaksyon, ha. Standby. Manong balik kita sa Diligi Lamang Madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamating. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa labilin, 1 ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Puling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Balik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa imponto ang aton oras. Sige kadtuantang balita ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update kita sining ginlotang lalaki sa iya sa sulod sang puluyan sini. Posible na salaan ng miyembro or katapos ang intelligence sang pulis sa syudad ni sang Escalante. Ginlutang pa ni sa tubang sang iyas ning mga kabataan ho. Yaring detalye sa niyo pod Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian. Action Rex gina-asoy karon ng investigation sang Escalante City PNP sa pagpatay sining sa kay RG Bonavista 33 anyos sang Sitio Malisbog barangay Malisbog sudad sa Escalante nga sa din. Dini siya trabaho bilang driver sang pulis dira. Pero mga duha pagid lamang ini siya ka semana Action Rex nga na-assign dira kay job order ini siya gali sang Escalante City Hall. So daw pala utility ini siya. So gina-assign siya nga driver ang mga duha pa lang ka semana dira sa pulis kag amo na ni anatabo sa iya sang Sabado. Ngayon siya ang ginpadulungan ang hindi manubo tulo ka mga persona. Pagkatapos tawag ang iya siningangalan, nagwa ini siya pagkagwa niya na si platan niya may mga armas. Pagkatapos dumalagan siya balik pasunod pero gintiro na siya amo ning gintunaan ang iya sining kamatayon. Action Rex. Magluwas nga ginahuna-hunaan ni siya or ginadua-duaan nga intel. Why naman sa iban pang problema in sabit nga persona kon si Police Major Jan Despi pang pambalo ng hepe sa Escalante PNP. Kaya why man i-record kon mga drugs o kon pagpangawat o kon ano nga krimen, why man isa may nahimo nga malain ining sambit iya nga biktima. Action Rex. That's why subong isa sa ginalantaw nilang motibo amo ning ganapta nga istorya nga ni siya ang asset sang kapulisan o kon intel sang pulis. Which is subong kay Dispia ginaklaro ya subong kay ginadeklara niya nga hindi asset kini nasambit iya nga biktima kundi driver gid lamang sang pulis sa sunod pagid lamang sang duha sa semana. Way man naguro Action Brian nagakulugan nga kung nag-drive ka daw kung nag-obra asset ka na sang pulis da. Amo na ganing nga si Dispia mismo naglaing gid ang sining pamatyan kay inabalang driver kung nag-driver ka dahil mo for the purpose nga may buhi kas pamilya mo, kabataan mo, may pakaon ka bla? Damo ginatani ang pangabuhi lang gining sa nasambit nga biktima. So, sa mga suspect karon yan, so Rex niya, way gid lamang itudlo pa ang mga kapulisan. Although nga tikon basihan mo ang ila sining gingamit nga mga armas luthang at Rex, hindi basta-basta mo kay nakakuha sila sang tatlo ka mga MP shells ang M16 Armalite rifle. So, tikon mag-Armalite rifle ang Bali Disper na nagagamit sila mga pareho lang sa ila, mga army abi, mga lagko nga mga otoridad. Magluwas sa ilang otoridad kundi may mga grupo yang ating ara sa bukid pero hindi masigurado ni Disper as long as kung may ara sila sa konkreto yang ebidensya nga makalap. Action Rex. Magluwas sa M16 nakakuha man sila ganiman sang basiyo man sang 45 nga kalibre 45 Action Rex. So karon
Kadayon pagid ang ila sila pag-imbestigar, pagkilala, paghibalo, kung ano gid ang pinakamotibo kini nasambit nga krimen. So far, wala pa isang ebidensya at wala makapinpokan sa ila. Ang victim si yung sa solo, yung pero, yung parang sa kasapsan ng iya, pero yung doon may anong iya pangitong. Pagdating sa, ginadala ang iyang pagsiyor. Anong background sir anong background sir sang kwan, sang victim sir? Nga mo na lang ginayang sir? Government mo, developer niya sa city government sa iskarang at the same time, dahil sa mo na try. Urong 2 weeks pa lang eh. 2 weeks pa lang may try sa amon. Wala pa rin ako ano ang quality pa rin mga previous na ba lang mga contract ni pero according sa mga ilalayan ni ko niya, wala pa rin yung contract. Saan ako pagkano ko siya mga istorya ko na eh. Bakit sir job orders ng city? Ano sa sir drive sa police daw utility? Bit mo sila? Something mo na pero wala niya sa mo na. Action next sa muna ang pag-confirm ni Major Despi Angot din nasambit nga insidente. Balita gikan sa Nokpo, Action Brian Moreniga report una sa balitaw na Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Di matapos nga daw lambada si Congressman, Speaker of the House, Congressman Cayetano, nagpa-pressconsa. Ay, kasadya, no? Kay subong na nimo. Tila taon na rin ko na nung kaundan sa press conference ya. Basi-masing siya nga sadto, nagkakuha na gid ko. Nga mabiyan ako, punggan-punggan yung pagid ko. Ay, puwerte. May lang ang pag-monitor kay Christian Roa, kay Ophelia Garce, dira sa Isabela, kay Cordapiaco sa Handumanan, may lang ang pag-pamati, no? Kay Pinky Saldivar, may lang ang pag-monitor kay Pinky Saldivar. Kag sa kay Alex Montisaw, ay puwerte. Sige, kantuan tang balita ni Action Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Tagiyas ang tracking nga nakadalasabla sa motorsiklo sa highway sang barangay Sumag kahapon sang kagahon handa magbulig kag makigareglo sa pamilya sang nalisdan. Yari ang kaundan sang report ni Action Eric Magbanwa. Action Eric! Yes, Action Rex Peregrino Cantong. Ayo di purma. Daw evergreen ba? Ara na tugay-tugay Kinapalapalipatan kung na gani. Ara, lipat-lipatan nga muna gid lang kamaturan. Lipatan pagid. Ginalapit-lapit. Lipat-lipatan ko na. Di na paglipate Tungod sang dahil kita no? Karolan ito, wag kay report pa ko, no? Ayo di purma. Basi amo na na. Ganyan, report pa ko, mama, tawag ko sa imo, no? Hindi ni Evergreen, okay. Matawag ko sa imo, ma'am, salamat. Ay, sabi ko, Evergreen na nagtawag sa ako, no? Kakwao na din, no? Pero namin lang ginpadala ko ni sa imo, bla? Gani, mayuni nga, kung may pares ne? Ano, padala na sa ako, si Action Alvin, so gin-forward ko man na sa imo. Di mayugid, no? Amo nagtatawag nga, kuskus, piga. Kuskus. Ayo di purma. Lantaw gani, gid, mayugid. Oo, ito nagalaba ka, bro. Ito nagalaba ka ng kuskus. Dali ka na, hindi na kuskus ya. Ano? Do kalot. Kalot. Piga. Ay, puwerte. Ayo, Alvin, graba ka lang, Damo ka kita balaan, Huwag ng tao, wala kuskus piga kay damo ginabalaan si Action Alvin, no? Ay, puwerte. Oy, kagawad, Joffred. Kagawad, Kapla Chat Peria. Mayong hapon. Gida sila. Oh, yes. Okay.
Sabi ko kung may sumpong pa. Why na, no? Basi okay na naguro si Kagawad. Gadi ni Sugana, isla sa Kongreso. Subong Ano, subong na ito kasi dyan sa pusang kongreso, to, no? So, nagalinyahanan sa subong, ano? ti ma-take over ya ang bagong speaker mo ti si Cayetano ya. Di pa mo naog ya. Doon sa gana, no? Doy sa gana kay tapuso niya pa kunong ipasar ya pang budget na ano. Doon kadalok-dalok. Awa mo kailang speaker siya, palagi niyo kagawa na. Balik ito, guru, ti may behind mo na ito, guru, eh. Gani man. May mga galapta nga balita nga tag 2M kuno kada ulo sang congressman eh. Oo man, protein din sa mangita budget. Din sa mangita budget mo naman. Oo. Way guru, no? Way guru. Kumayara ti Yawat pa man. Ayo di purma. Yawat pa man kumayara. Oo, ti sadya gini. Oo. Dali kiti ang mahulaan ni presidente ta. Oo, gani man. Kailangan masurbar ano man ang presidente nga surbaro nyo lang aduha. Kaya kung hindi niya masurbar, ako ang masurbar. Ito yung napakita, gid nga 187 lang nagsuporta nga dapat mabakante gid ang posisyon, no? Unlike sa itong nagligad nga daw iyatanan to. Yan eh, man ti presibong sinto. So, 187. Ang hindi napabor sa hindi kay napabor Cayetano. na nga dapat bakantihon ng speakership nga posisyon. Di ara malanggali na. Oo, gagin palabot pa na nila man. Gagin na huya tos lagoro primero. Goro, nagutri ko man si Cayetano sila. Ibawian niya to. Ibawi man ko man ginatago sa inyo. Ay, pwede. Bawi ay malani mo. Oh, laban Diba? eh. Oh, laban eh. bawi ay malani. Pero balita taniya daw laban ni Goro sa ariglo niya. Gani daw, nanuning nanging disposisyon sang pamilya ni may ariglohan na ini sa pamilya sumag. kahapon, Action Rex, na istorya ni Police Corporal Roland Abong Bla, ang traffic investigator sa station number 9. Ito may partially hinunano to kag istorya na nga may ara posible matabo nga ariglo pero wala pa na masulat officially kag mapermahan sa magtimbang nga bahay. For the meantime, ang tag-iya sa salakyan sang tracking to lang nga si Glenn Baranao ang driver sa Tunia nga nakadala sa motorsiklo nga ginsakyan sang napatay nga si Edgardo Fernandez nga si Orlando Prado handa magpakigariglo sa pamilya sa tong napatay kiti sa tose napatay gini kahapos ang kagahon si Edgardo Fernandez matapos nga malapakan ang ginadala sining motor sa may highway na sang dalan na tabla sa may Purok Progreso sa barangay Sumbaga nagresulta gid sa iya sini kamatayon ti siling ni Police Corporal Roland Abong ini nga hapon base may ara na nga final arrangement kung may ara gid mamatabo sa opisina mismo sang police station number 9, no? Pero depende na siling ni Abong kung makipag-settle ang pamilya sa napatay kay tagiya sa salakyan niya handa pa niya maghatag financial support mo. Pero kung ang pamilya sang biktima halimbawa hindi magpariglo, ti siling ni Police Corporal Roland Abong preparado naman ang isang dokumento sa papasaka sang kaso batok sa driver nga si Orlando Prado nga ara sa custodial facilities sa police station number 9. Papitiyan ang portion na sa palayag ni Police Corporal Roland Abong. Dari kagapon, pagka dato ko isang kagao na tabo, na tupangay ito tayo ng owner sang truck, kagang pagili, baling-ligid lang na yan itong nagpilba. Lulig man to siya, ang tagiya ng truck. Basta subong nga adlaw, masuryanan sa liwat. Kung nag-prepare na to para sa settlement, pero mo, masuryanan sila para sa settlement. Posible na ma-settle ito sila. Pero orang ka-prepare man kami kung yung kaso, di man kung pasaka sa yung kaso, tubiman na prepare man kami. Anong inisyal nga istorya na nila kapon sa settlement? Kaya na ito nila, mabulig lang ito ang owner ng truck. Pero way makumayan, isigigid na kay sila lang ginatagan ko siya sa mga istorya na. Kita pangayon ako kung anong ilag kaya final na decision, ulit financial. Pero sa siling abi nga nagpermahan na sila kag may settlement lagin ka final, so far daw wala pa iningadlong schedule. Suppose na ma-schedule, pero gawlat-ulat ako kung saan nila ma-feedback ang magatipangay dire. For the meantime, say mabulig sa anay sa paghimos ang patay ni. Nako mo na ilagin istoryan to para mahimos ang kamanay. Actually, si Police Corporal Roland Abong ang traffic investigator sa police station number 9. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Pagpalan report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office.
Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabu Matapos ang balita gikan sa kay Aksyon Eric Magbanwa sundan ta gidayon balita gikan sa San Carlos City. Kini may kang tanan sa isa ka detainee didto na arrival sa San Carlos City PNP San Carlos City Hospital sang ginreport nga ginatake kuno sa Corazon. Yari ang kaunda sa report ni Aksyon Percival Villamor. Action Pers, Action Stephen, si Action Stephen Galianay, mauna siya, gikan sa San Carlos City, daligid lang din sa Magi. Action Stephen. Yes, Action Rex, patay ang isa ka detainee nga sa diin na atan na lamang ini sa iya mga upod ng mga inmates dira sa aton nga San Carlos sa PNP detention cell, no? Nga sa diin ng among biktima na kilala nga si Bernel Bubuli, 37 anyos, sinikag residente sang Phase 3 Urban, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Aton nga balikan Action Rex nga ini siya nadakpan sa ginpatigay nga drug buy bust operation sa aton nga San Carlos PNP atong Huwebes kaadlaw, no? October 8, so gani niya sunod pa sa aton nga pag-interview sa kay Police Major Mark Angelo Hong Kong, aton nga OIC sa San Carlos PNP, nga nakabaton sila sang tawag sa tawag sa mga inmates nga ang ila upod nga ginatake ini, so nga hindi na makaginawa gani dayon man nga nagresponde ang nagayo sang responde ang atong kapulisan sang San Carlos City Disaster Risk Reduction Management Office emergency hotline para nga mahingagaw nga ma-recover ang ining napatay nga biktima o detainee. Gani dayon nga gindala sang subsidiary mo sa San Carlos City Hospital ang biktima apang ginpronounce ni isang aton attending physician nga dead on arrival mga alas 10:45 sang Sabado sang gabi. So gani nga ang amo nga detainee Action Rex sunod pa sa dugang pa nga impormasyon ni Sir Hongko nga may balatian ini nga sa iya kasing-kasing. So ginpagwas ang aton nga mga attending physician nga cardiac arrest ang natabo sa pagkapatay sa sining biktima. Apang wala pa sa gyapon nga ginpadaluman pa sa gyapon sa atong kapulisan ako sa aton OIC nga ila pa sa gyapon ginaimbestigaran kung may ara ba nga foul play ang pagkapatay sa sining biktima sa sulod mismo sa detention cell sa San Carlos sa PNP. So amoy napahayag ni Sir Hongko kag sa lugang pa Action Rex nga may ara pa sila, no, nga mga ginatangin investigasyon nga ginahimo sa karon kung ano pagit ang mga anggulo ang katungdaan kaninan, no, sining pagkapatay sa sining biktima. So ato lang ina-update Action Rex kung ano magid ang mga investigasyon sa atong kapulisan sa natabo ini nga insidente sa sulod sa detention cell sa San Carlos sa PNP.
nag-report pa rin din sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Fresquito. Balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita ni Aksyon Stephen, sa iluwantang balita ni Aksyon Roger Gotib. Sa siyudad San Cadiz, may kangtanan sa top 4 drug personality sa siyudad San Cadiz, arestado sa buy-bust operations. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib, Jer. Action Rex, gindakop ang yara sa top 4 drug personality sa siyudad sa Cadiz matapos nga ginpatigay ng buy-bust operation kahapon mga alas 8:40 ng aga sa Oktubre 11 sa bahin sang Purok Bulinaw, Barangay Sonsik, siyudad sa Cadiz. Ang gindakop amo si Michael Gallardo e Bacalocos alias Michael, 28 anyos, sa edad soltero, kag residente sa Purok Bulinaw, Barangay Sonsik, siyudad sa Cadiz. Sunod sa payag ni Police Senior Master Sergeant Romar Bayuna, ang head sang amon diri nga SDEO, Call Station Drug Enforcement Unit, nga ini ang nanibitan nga si Michael Gallardo, madugay na nila ini nga site agod nga operasyonan tungod kay yara ini sa ika-4 nila nga listahan sa mga drug personality sa siyudad sa Cadiz. Na recover ang 6 ka plastic sachet sang ginapatihan ini nga Shabu, kag ang 500 piso bill nga mark money nga gigamit bilang buy-bust money sa sining operation. So sa SDEO naglambot ini sa dangerous drug value ang droga nga nakuha sa 5,000 ka pesos sa kabugaton nga 0.5 grams. Detinado karon ang suspect sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility kay karong adlaw, subject ini nga pagpasakaan sang kaso sa paglubag sang Republic Act 9165. Report ika sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad San Cadiz. Matapos ang Cadiz sa iluwanta si Aksyon Percival Villamor. Gikan naman sa siyudad Sang Bago, 46 anyos nga lalaki, arestado sa buy-bust operation sa siyudad Sang Bago. Yari ang countdown sa report. We have Aksyon Percival Villamor. Pers. Yes, Action Rex, ang Bago PNP nag-conduct sa buy-bust operation hapon nga adlaw. Dito sa may Bantayan Park, Purok Sunflower, Barangay Poblacion, Bago City, Negros Occidental. Ang suspect dire na dakop sa aton nga kapulisan sa Bago City sa pagpamuno ni Police Major John Joel Batos-Batosan upod ang aton Drug Enforcement Unit sa station. Ang suspect dire dadaktan nga ginkilala sa kay Ramel Gomez Manalaon, 46 anyos, kag tumuluyo sa Purok Sunflower, Barangay Poblacion, Bago City. Ini si Ramel Gomez Aksyon Rex, damlag pa sa 2015, nadaktan man ini, pinaagi sa buy-bust operation sa Valladolid PNP. So, nadaktan ini siya kahapon nga nagbaligya sa atong pulso buyer sa isa ka self-transparent suspected sa buhok, na-recover sa iya position kag control. Ang tatlo, tagid ka suspected sa buhok, bali 4 ini ang nakakuha sa iya posisyon kag control. Ang ginapatihan Cebu. Pag ini pagid ang buy-bust money nga taga 100 pesos, bali 3 kagatos ini ang nabawi man sa iya, kag isa ka magnetic lighter nga color blue, kag cash nga iyagid sa iyagid nga bulsa nakuha, kag ini nagadalagan sa 120 ka pesos. Karon dinhi ang suspect nagapangatubang sang kaso sang Republic Act 9165, kag naunong karon sa custodial facilities sang Bago Police Station. Report live gikan diri sa Bago Police Station ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pagbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig
pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan.
Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, dari sa aton sining pangalagad sa Lunes edisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat sigid mga ka-aksyon sa inyo sining pakigopod. Standby sa This Is My Life sunod sa dinigilamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Marosadya maning senaryo sa Kongreso. Bantayan lang diri sa Aksyon Radio Bacolod kag sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Sa kinandan ako ang inyo sini ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong Mayong Hapon, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. That's the way of a clown. Inyo nabatian ang isa naman kaisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, madamong salamat sa inyong pagpamati. Manila Broadcasting Company. Sa balita.